Mga kapuso, suspect sa pagpatay sa punong barangay ng San Rafael, Tigbawan, Iloilo nga si John Castro Jr. ginhilway, apisar, nagsungka. Apang IPPO nagpasaling nga liwat ini madakpan pananglitan nga may warrant of arrest gikan sa korte. Si John Sala nakatuto. Nag-ako kag nagsungka na si John Castro Jr. nga nagdepensa lang ini siya kaugalingon sa ginaligar pagpatay sini sa anay punong barangay sang barangay San Rafael, Tigbawan, Iloilo nga si Giovanni Triste. Apang bangod naglaps ng detention period kag napasaka na complaint nga murder antes pa ini nagsungka, hilway pa ini sa karon. Apang suno kay Major Rolando Aranyo, spokesperson sang IPPO, handa sila nga dakpon si Castro pananglitan nga makalabot na sa korte ang reklamo nga ginfile batok sa iya sa piskalya. Ang Iloilo Police Provincial Office will do everything matakop siya kag ma-held accountable sa iya sining krimen niya ginobra. Santo sa impormasyon nga nabaton sang IPPO, may isa ka pribado nga individual nga naga-custody kay Castro. Apang wala sang poder ang IPPO nga hilabtan ini sa karon. Handa man ang IPPO nga makigangot sa mga persona kung mag-abot na ang tion nga dapat na dakpon si Castro. Si Castro ang may kaso sadto kangay sang illegal possession of firearms, murder kag frustrated murder, kag pagdala sang explosives. Apang lunsay nalutsan niya ini. May pending pa ini nga kaso sa korte kaangot sa paghupot sini sang armas luthang. Suno pa kay Aranyo, posible nga gintuon sini ang pagsungka sang na-file na ang reklamo para hindi maapektuhan ang iya kahilwayan. Pwede nga ginplano yan na. Manumduman nga santo sa panaysayo ni Castro, nag-initay sila sang biktima matapos nga nagsumalangay ang mga ini kag nagbaisay. Ginaligar man sini nga wala siya sang dala nga pusil, apang nagpukutay sila sang upod ni Triste nga amo ang may dala nga pusil. Upod kay Hans Desierto, John Sala, Buana, Western Visayas.